Mga kapuso, nagpakikilawas ng babae kag lalaki sa esplanade sa Lapos, Magnobia, sunod sa kapulisan. Mga nagpalaptas ng video mahimo magapangatubang sang reklamo. Si Kim Salinas may nagaratsada nga balita. 17 anyos kag isa ka college student sa Iloilo City. Ang babae nga nakuhaan sa video nga nagapakighilawas sa isa ka lalaki sa Esplanade 11 sa Barangay Progreso, Lapuz, Iloilo City. 18 anyos naman ang lalaki nga isa ka out-of-school youth. Magnobia ang duwa. Sunod sa Iloilo City Police Station 8, na istorya na nila ang babae upod sa ginikanan kag sa administrasyon sang kolehiyo. Sa school, may ara naman sila sang ginasunod nga rules no regarding sa mga case. Yung boy, wala pa siya namon sir na istoryano ang pamilya pa lang. Dako gid ang paginulso nila. Sunod kay Troncoso, naapektuhan ang mental state sa Magnobia. Desidido ang mga ini nga magpasaka sa reklamo. Batok sa uploader kag sa mga nagpalapta sa video. Base sa layi, posible magpangatubang ang mga responsable sa reklamo sa idalam sang Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009, Cybercrime Prevention Act of 2012, kag Child Abuse Law. Kung di sila gusto ma-filean kaso, i-delete na lang nila. Kay subong kami with the help sang Rako, ginatrack na subong namon kung sino to yung nag-post. Gin-turnover na sa Iloilo CSWDO ang menor de edad nga babae. Sa piyak sini, hindi man makalawas sa salabto ng Magnobia. Magapangatubang ang mga ini sang reklamo nga grave scandal nga ipasaka sa kapulisan. Bangod sang pagbinastos sa pampubliko nga lugar, masugto naman sa barangay ang pagbantay sa lugar. Nag-meeting kami di kagapon, emergency meeting namon. Ang hambal ko sa akon nga council nga kung adlaw pagadtoan kita namon sa among tanod. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas ang naga. Ratsada!